May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kaag subong mabata niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Mga badyaw sa dalanong sa Bacolod, ginpang sikop at ginpapauli. Kaso sa nagkalamatay nga baboy sa Negros Occidental, naganubo na. High school student nga missing, nasapwan nga patay. Mga magkahagugma nagtanom anay sa puno sang kahoy antes ginkasal sa Sipalay City. Kag sa good vibes, dragon fruit juice isa sa mga nagapatok nga negosyo sa likod sa BCGC. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, pag-ulan sa Negros, dalasang ITCZ. Pag-asa, wala sa may na monitor nga LPA sa PAR. Wala sa may na monitor ang pag-asa nga low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility subong nga adlaw. Apang wala man ginadula sang pag-asa ang posibilidad nga may maporma nga LPA sa sulod sang Intertropical Convergence Zone o kun ITCZ. Ang ITCZ nagaapekto sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas sa maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguubdala sang ITCZ o kun localized thunderstorm nga may mahinay tubtub kasarangan nga hangin kag may makanay tubtub kasarangan nga balod sa kadagatan. Dakong posibilidad sa pag-ulan kag pagpanaguob sa hapon kag sa gabi dala sang ITCZ. So number 9, 21 ka mga magkahagugma ang nagtanom anay sa mga puno antes ginkasal sa Sipalay City. 21 tanan ka mga magkahagugma gikan sa nagkanalain nga mga barangay sa Sipalay City ang nagbayluhanay sa ilang wedding vow sa atubang ni Sipalay City Mayor Maria Gina Lizares. Isa sa mga magkahagugma nga ginkasal amo si Gregorio Palmes kag Simplicia de la Rosa nga 20 na katuig nga nagauptanay. Nalipay gid ang duha bangod subong, suportado na sa papel ang ila sini nga pagpalanggaanay. Si Nanay Simplicia ang may kabataan sa una niya nga bana samtang si Tatay Gregorio naman nga subong lamang ginkasal sa edad nga 73. Antes ang mas wedding, ang mga magkahagugma ang nakigbahin anay sa tree planting activity sa syudad angot sa selebrasyon sa National Environment Month. Nakabaton man ang mga ini sa mga seedlings ang pumelo kag rambutan bilang token nga ilaman itanom sa ilang mga lugar. Ang ini nga programa ang kabahin sa tikang sa syudad nga matagaan sang formal nga kasal ang mga pumuluyo nga wala pa makasal apang nagapuyo kaupod ang tagsa nila ka mga kagugma. Sa number 8, tourist receipts sang 2022 o kunang tigayon nga naganar sa probinsya gikan sa mga overnight tourists ang nagdangat sa malapit 6 bilyones pesos. Inisunod kay Provincial Tourism Officer Cheryl Dicena nga nagsiling nga ang malapit 6 bilyones pesos nga tourist receipts sang 2022 ang nagatumod sa kabilugan nga naganar gikan sa mga turista humalin sa accommodation kasubong sa hotels, restaurants, padulong sa transportation kag iban pa nga mga services nga gin-avail sang mga bisita. 510,022 ang overnight tourists sang 2022. 63.69% ka mas mataas ang sa 2021 nga overnight tourists nga 311,577. Ang target sa amo nga tuig nga 350,000 suno kay Dicena ang nalapawan. Sa 2023, 600,000 ang target sa probinsya base sa ginset man sa Department of Tourism. As of May 2023, 115,248 pa lamang ang na-record nga kadamuon sang overnight tourists. Suno kay Dicena, ang datos partial pa lamang bangod may mga LGU nga wala pa naka-update sang ilang nga datos. Positibo si Dicena nga malampuwasan man nila ang target. Mga tourism sites sa coastal areas, farm tourist sites,
kag bisan pa mga cultural sites ang patok o kun ang masami nga ginakadtuan. 8 to 10% sa mga turista, mga dumuluong o kun foreigner, mayoriya mga domestic tourists. Now the challenge now is for 2023 because we cannot go lower than the figures we had for 2022. So our target is at least no lower than 600,000 overnight tourists. We are placing a more heavy weight on the overnight tourists because this is where we get our tourist receipts. Meaning the more they spend overnight, their stay in accommodations, the more they get to spend. Support local business enterprises, the small communities. So we really push for them to spend overnight here in the province. That's why in terms of the ranking, it is really based on the overnight tourist arrivals. Sa number 7, apat ka mga persona lakip ng isa kakatapos ang Bugalon Drug Group ang nakop sa buy-bust operation sa Kabangkalan City. Wala na makapalagpa sa gitpatigayon nga drug buy-bust operation sa Kabangkalan City PNP ang apat ka persona lakip na ginakabig high-value individual sa Purok Uhaw, Barangay 4 kahapon. Ang mga suspetsado gikilala nga Sanday Hinured alias Onyo, ginaligar nga miyembro sa Bugalon Drug Group, John Mark Arante alias Santino, John Arnel Costas alias Janjan, kag Marcelo Midel III alias Third. Nakuha sa mga suspetsado ang isa ka heat-sealed transparent plastic sachet nga may unod sa ginaspatihan shabu nga amo ang buy-bust item. 107 ka iban pa nga mga magagmay nga heated sealed transparent plastic sachets nga may unod nga ginasuspetsuhan shabu kag mga drug paraphernalia. Na-recover sa ginpatigayon nga drug buy-bust operation ang ginabulubanta 6 grams sa ginapatian shabu nga may aras ang standard drug price nga 40,800 pesos. Yara nakaroon sa isang Kabangkalan PNP ang mga suspetsado kag basakaan sang kaso nga paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Sa number 6, lalaki nga high school student nga missing sa Bayawan City sa Negros Oriental ang nasapuan nga yara na sa advanced state of decomposition. Biyernes, Hunyo 14, sa nadulang high school student nga ginkilala sa kay Mark John Alejo, 22 anyos, residente sa barangay Kalumbuyan, syudad sa Bayawan sa Negros Oriental, matapos maglisensya sa iya sini nga tiya nga ini ang may ubrahon lamang nga school project. Kahapon, isa ka semana matapos ini nga nadula, nasapwan na lamang ini nga wala na sang kabuhi sa Bayawan River. Nagpangayo pa ini sang plastic bag sa iya nga tiya antes maghalin, bangod iya ini iputos sa iya nga cellphone, bangod nagaulan-ulan sang ini ang naghalin. Sa initial nga pagpangusisa sang Bayawan PNP, posible nadala ini sa mabaskog nga daluyo sang tubig sa Suba. Nagpatigayon na sang post-mortem examination sa bangkay sang biktima. Sa number 5, isa ka negrin siyang gin-appoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang acting planters representative sa SRA Board. Kahapon ginrelease ang appointment ni David Andrew Lizares Sanson. Siya ang treasurer kag director sang VIMACA o na Victorious Manapla Cadiz Planters Association. Si Sanson ang katapo man sa United Sugar Producers Federation o Unifed kag director man sa Victorious Agricultural District Farmers Cooperative. Siya ang ginappoint bilang talo sa kay Pablo Luis Escona nga sa karon ang acting SRA administrator. Si Escona ang katapo man sa Unifed. Si Maria Mitzi Mangwag naman ang tiglawas sa Millers sa Sugar Board. Ginakalipay naman ni Unifed President Manuel Lamata ang appointment ni Sanson. Ginsiling naman ni National Federation of Sugarcane Planters President Enrique Rojas nga nalipay sila sa appointment sa isa na naman kanigrense sa board kag nagalaom sila nga mapangapinan ang interes sa mga sugarcane planters. Sa number 4, union employees nagapanindugan nga para sa mga member consumers ang ilang nga pag-unta trabaho.
Inibisan ginakabig sang pamunuan sa Seneco kag Consumer Watch Group nga premature kag indi kinahanglan ang ila pag-strike batok sa JVA. Ginsiling ni Mary Grace Bermudez, Secretary sa Seneco Union of Rational Employees o CURE, nga bisan pa mayara sa nagaluntad nga internal dispute sa ilang nga hanay, desidido sila nga mag-strike. Ang CURE ang nag-file na sang notice of strike sa National Conciliation and Mediation Board sa tuyo nga mapamatukan ang ginadihon nga joint venture agreement sa tunga sang Seneco kag Prime Electric Holdings Incorporated. Samtang nagpadala man sang notice to explain ang katapos ng Seneco member consumer owners sa pamunuan kag tagdumalahan sang distribution utility. Suno kay Ernie Pineda, ang Federation na President ng Seneco MCO, dapat ipaathag sang katapos ng Board of Directors kag Management ang makabig pagtraidoro sa ilang mandato sa ginpirmahan ang kasugtanan upod sa Prime Electric. Pahayag ni Seneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore nga magluwas wala sang mandato si Pineda sa MCO, libelous kag wala sang basehan ang iya nangin pahayag kontra sa JVA. Taliwas man suno sa iya ang nangin pahayag ni Pineda sa panindugan sang iban nga MCO officers. Nangabay man si Lapore sa NCMB nga ma-dismiss ang notice of strike kag mapaminsaran sang malapit 320 ka makatapos ng CURE ang plano nga pag-unta trabaho nga sarang makaapekto sa mga konsumidor. Si Wenny Sancho, Secretary General sa Power Watch Negros, nagsiling nga premature kag anti-consumers ang plano sa CURE nga mag-strike bangod wala man sang napahalin sa ila sa trabaho. Solid ang amon ngayon to discuss the possibility sa tanan of ng mga entering members into willing joint venture agreement. Another point is that mag-strike. section We 21 know of Vijaya nga the ma-successful Republic Act siya. 10.5 Amon niya ang amon share sa member consumer owners. Amon na sa amon nga ginobra mo ng mga part as sa pagbato kontra GBA. Sa member consumers doing their part also. So amon sa amon nga contribute sa ila by doing such thing para mapunggan ang joint venture agreement. Kag ma-preserve sa Seneco under niya. Sa number 3, clearing operation na tala na ipatuman sa enforcement team sa City Legal Office sa mga merkado sa Bacolod City sa katapusan sa bulan sang Hunyo. Ginsapol na sa City Legal Office ang enforcement team nga ginalakipan sa katapos ang Local Market Committee kag kapulisan para sa natalan ang clearing operation sa mga merkado sa syudad antes matapos ang Hunyo. Sunod sa kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ginahulat na lamang nila nga matapos ang pag-raffle sa nabilin nga 34 ka mga stalls sa annex building sa Libertad Market antes suguran ang pagpahalin sa mga nagaladlad sang baligya sa gwa sa merkado. Ang konseho sa syudad ang nagkaplano man nga magtarana sang night market sa Dalan Amelia kag Mercedes para sa hindi makaangkon sa pwesto sa merkado. Nagligad lang man nga semana sa nipatigayon sa clearing operation ng enforcement team sa Capitol Lagoon batok sa mga sidewalk vendors. Sunod man nila kalimpyuhan ang Bacolod Public Plaza para sa ginaplano nga sa syudad nga pag-rehabilitate sa lugar. Anong iban paging-igoon sa clearing sa merkado? Mo mala ng mga vendors pero kagpi mga dalan inang clearing kagining dalan Part man Japon sang national clearing yes, ang DILG. memorandum Oo. DILG. Pero sini nga bulan gid natala na ang clearing operation sa Libertad, attorney. Kumakasaylo na sila ang way nagdaog ti i-clear na to namon ng area ang dalan to ilag na occupy mo. Sa number 2, namutikan man ang pagdubo sa swine deaths nga nagaka-record sa kada adlaw sa probinsya sa gihapon pagpabaskog sa protokol ang ipatuman pagid. Ang Animal Biosecurity Incident Management Team ang nagpatigayon sini lamang sa assessment sa ginapatuman nga biosecurity measures sa mga kabanwahanan kag syudad. Sino kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, namutikan man ang pagdubo sa swine deaths ang team ang naghilisugot nga padayunon ang mga na-establish na nga protocol kag pabaskugon pagid pagi sa pag-set up sang power sprayers para sa vehicle disinfection sa anom ka mga strategic points.
o kung checkpoints na nakipman diri ang massive nga pag-decontaminate sa mga slaughterhouse kag auction market. Ang paghatag sang alternative nga livelihood assistance kasubong sang chicken kag cattle sa mga apektado nga hog raiser ang gintala kay Manila amo man ang debriefing sessions. 155.9 million pesos na ang balor sang kahalitan tugas ang pig deaths sa June 21 nga report sa Provincial Veterinary Office. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Lokal nga panguluan sa Bacolod ginatun-an ang pagdumili sa pagsulod sa badyaw sa syudad. Samtang sulod naman sa pamuno sa PNP posible mera sang sindikato sa likod sa mga badyaw nga nagabalik-balik sa Bacolod. May report si Nico Delphi. Kada nagahilapit ang tuigan nga Mascara Festival, nagadag sa ama ng mga badyaw nga masami nagapangalimos sa mga dalanon sa Bacolod. Tubtob na ini sa bulan sang Disyembre. Gani may mga motorista nga nagareklamo nga una pa kung kisa sakay sa jeep ang mga badyaw. Magsakay sa series ang mga pasero, mauna po sila sa squad, kag maglupad. Delikado man. Delikado. Tungod ban sang reklamo sa mga motorista, ginsuguran kagabi sang katapo sang DSSD Anti-Mendicancy Team ang pagpangsikop kag pagpapauli sa mga badyaw. May 13 tanan ka mga pamilya sa mga badyaw ang ginpasakay sa Roro pakadto sa Dumanga Sport para kapauli na sa Mindanao. Nagapati si Bacolod City Police Officer in Charge Colonel Noel Alinio nga may sindikato sa likod sang pagdala kag pagpatiner sa mga badyaw sa syudad. May mga bata nga, may mga bata. Posible kaya CD, may sindikato na humahawak sa kanila. Siguro, bakit sila nakakarating dito? Talaga may exploitation talaga namang nangyayari. Kasi group na sila eh. Ini karon ang ginausisa man sang syudad makaligad sang ginpatigayon sadto nga profiling sa mga badyaw. Suno kay City Administrator Pacifico Magari III, tun-an man nila ang pagdumili sang pagkadto sa mga badyaw sa Bacolod. Iban gabato, no? Kag medyo muna may danger bala sa safety man sang aton nga mga staff sa DSSD. And of course, that would mean it's possible nga someone is backing them up. Siguro a comprehensive policy on what and how to resolve or how to manage them should they come to our city. Naka-istorya na kamo sa mga shipping lines. Wala pa sir, nang ma-convene guro anay ang task force para nga to come up with the necessary policy, then coordination on these shipping lines with the police. Yes, ma'am. Natala na nga magasugilanon si Maghari sa mga shipping lines sagod nga makadiyon sang solusyon sa tinuig na nga problema may kaangtanan sa mga badyaw. Makapila naman ka beses nga ginasulit-sulit sang DSSD nga dapat wala ginatagaan sang limos ang mga badyaw para hindi magsalig kag magbalik-balik sa dalanon sang Bacolod. Nico Delphin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, nakatilaw ka na bala sang dragon fruit juice. Mayara sa nagabaligya sini sa likod sang Bacolod City Government Center kag makapaubo siya sang 20 ka kilo sang dragon fruit sa isa ka adlaw. May report si Romeo Subaldo. Kadamo so pwede mabakal nga pagkaon kag ilimnon sa likod sa Bacolod City Government Center. Pero agaw atensyon ining dragon fruit juice. Paano abi kay sa kolor pa lang sang juice sa sulod sa container nga nagahulas sa katugnaw? Ganahan ka na nga magtilaw. Ginpaidasan pa sang dragon fruit sa kilid sa container. Makasiling ka na nga bulong ini sa kauhaw. Kag kung lugayon na sa nagabaligya ang juice, makapulo laway. Kag pagbutang sang fresh nga dragon fruit nga nagapula-pula, mas nagaka-curious kapagid sa sabor sini. Kag kung ibutang na sa cup kag butangan sa condensed kag evaporated milk, hindi ka na makahulat nga matilawan. Istorya ni Maymay Andrake. Sa tuanay, mga watermelon kag avocado juice lang ang ginabaligya nila. Pero bangod nga season karon sang dragon fruit, gintunan nila sa iyang amo ang paghimo sang juice. Kay Milon ko dre sa una mo. Melon? Uso ko ng melon, pero hindi ka bakal melon. So mo ang dragon fruit gulbe. Nangilis ka mo halin sa melon na dragon fruit? Kung damo naman ang dragon fruits, avocado juice naman kami. Depende sa season. Depende sa season. Kung wala na kayo mo, gagmay na lang gani yung dagpunin Matula siya. Kung ano naman ang ara naman yung prutas, ako naman na. Nang avocado. Depende sa season. Hindi ko anong ara ang available.
Maiba naman nga na mag-uhan gani luyag tilawan. Ang iban nagkahibalusang health benefits ng dragon fruit gani nagabakal. Mataas abi ang antioxidant kag fiber content sa prutas. Mga bata nga kaya naman. Oo. Tigulang naman. Oo. Ang mga kalabanan gawin yung sa kung mga tigulang, kay nami ko no sa kuwan. Oo. Amo nang gusto nila. Wala ka ni ginabutangan la convince kay ila ibab lang gid ang ila gusto. Sa mga tigulang. Oo, Siguro, kanandam na mo, creamy na kayo. Duha pa lang kasemana sa ginsuguran nila ang pagbaligya sini pero ginaamag inis ang tawo. Kung weekdays, makapulo man kakilo ng dragon fruit ang ilang mapaubos. Pero kung weekends, nagalapot sila sa 20 kilos. Sarang inibabakal sa likod sa BCGC humalin las 2 ang hapon tubtub las 10 ang gabi. Barb, depende sa season. Kung at least subong kay dragon fruit season, kintas na kanila ang dragon fruit juice ka nagpatok man. Sa pamangkot, may ako wala ko ka-tilaw sa dragon fruit juice. Dragon fruit lang na tilawan ko. Grabe, Barb. Refreshing siya. But looking forward sa langka juice naman the sir. Kagamit ang mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.